Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tag Paramati region wide? Mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras, 16 minutos karon nga adlaw, Sabado night. Hataw Sabado edisyon. Petsa 19. Sabado namang edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila siling nga padulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sili mata kadulonggan oras sa kagabiyon ang ato sili nga Patrol 2, Roswell Patrol. Nagalibot na sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, pila ka porsyon sa aton probinsya sa Negros Occidental. Liwat naman ato kabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa ato nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Update sa News Center sa Balita Nacional, International. Update sa COVID-19, Just-in Report, Plus Report. Ginatutukan ni Action and Defensor. Opda magita sa aton sininga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control, Technical Side, si Broadcast Engineer Odever Pason. Backup diri sa aton nga IT Expert Action JM by Kim. Dito naman sa Transmitter Control Tower.
Sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinilagad, ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update niyo ako sa labilin. Isa ka oras, 13 minutos nga pagpanganagat. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:48 na. Nakapaulit na gabi sa mga kabaton. Kita report sining shooting isirin ka naglunta dara sa may 20th Street Lacson daw. No? Sa Barangay 4. Atong pagluthang pagpatay sa Chief Security sang RHN Security Agency nga si Joselito Villanueva. Taga Puro Cruzal, Barangay Singkang to. O gintad-tad gid kabala ang lawas siya kagabi. Kapati ka mong igo ya mga 39 mo. Igo sang luthang, lawas siya 39. Ang na-recover nga mga deformed slug, bala, kagbasiyo. Mga 30 sitik bilog. Lain-lain klase armas to gingamit siya. Tatlo ang nagtiro sa iya. Puro armado tanan. Lubong armas siguro to sang mga suspekto ko 9mm. Pulo pungko ni sa gutter bla. Ang dala ni si Joselito Villanueva. Kay gahulat ni siya sang live-in partner niya mo. Na mag-out na mula sa ginobrahan nga massage center da sa Kwan. Sa massage spa and center. Dara sa may 20th Lacson Street. Kaya ang trabaho ni sang iyang live-in partner, massage therapist. So ginahulat niya nga mag-out ang iyang live-in. Dugay-dugay may nagpalapit siya 3 tao. Wala na damo gamo. Pusangan nga pusangan. Ati ang igo yan mga 39 gid ka gunshot wound. Kurte ang kaking sa 3 ni siya. Nakina sang hapon, napabati naman sa inyong interview naton kay Police Captain Paul Vincent Pindon. Mismo si Pindon, konbinsido man sa lantaw tanga ko, sir, ang suspect nga nagtiro ni sa kay Villanueva, as if nga daw sobra gid ang kaakig, kay nga ang 39 gid ang igo ya. 3 pa katao nagtiro sa iya. Nyabo ni Action Eric. Kaya pamangkot, ano gid ang sala ni Joselito Villanueva nga daw amo gini ang paghimo sang krimen sa iya nga as if daw makasilignib la ka daw makasiling kita nga overkill makmang igo 39. Di pamangkot, ano gini ang pinakadalom sa nga sala ni sa biktima nga amo gini ginhimo siya kagabi. May nagaulat nga nakit Anthony Captain Pindon based sa information nga ginrelease sa iya ni Police Lieutenant Junito Pastrana. Daw nasiplatan CCTV ito kung daw ang salakyan may similarity sa Toyota Vios. Nagisakyan sa 4 ka persona. 3 na naog mo. Ang isa na bilin, driver. Namun siya mo ang ginatao-tao sa aton kapolisa sa Station 2. Kung ano gin ang pinakadalom di. Ano gin ang sala gisang napatay ni nga Chief Security sang Anay Chief Security
sang RHN na security agency ado amo gini ka brutal ang pagpatay siya, overkilled ba? Pero according sa kay Captain Pindon kasi interview naton nga may nag-text ni gali sa napatay. Last July lang blam 2021. Nagligad na katuig. May nag-text ni sa iya cellphone nga daw as if la nagapamahog. Nagsiling siyang nagapahog sa iya, ubuson ko kamo tanan nga pamilya mo. Namo na ang pamahog sa cellphone niya. Itiduga naman to sang last July pa to 2021. Basi may mga parkaso ni nga dalom kag may mga natandog ni blang I don't know no, may takbalo basi kung may mga kontra man sa una si Joselito Villanueva sa pagka chief security ya, no. That's why nga si Captain Pindon masar mga sa opisina ni sa anay ginaobrahan nga security agency ni Villanueva para nga makapulo pamangkot kung anong pagkatao sini suplado, stricto. Basi may mga nalapakan man siya lang nga mga upo di man sa unas trabaho mo nang ginapaligban sa ni Captain Pindon. Alais ito kay ang cellphone nga sa diin gintext sa iya ang pamahog gindala to sa mga suspek kay at tutugli na sulod sa siling bagya kagabi. Mabutan nito ang lantawon sang atong kapulisan. Aligi na dala to sa pagpalagyo sa mga suspek kaging kuha ng siling bag to sa napatay mo. Kumani sa mga paligban ni Police Captain Paul Vincent Pinto na Station 2 bala daw ay gini-permi ginhalina niya kung shooting pagka bala no hindi mo lihi bala sa pinatsanay kag tiniruhay daw gahibi ang adlaw kag semana kag binulan nga kung sa kakatol permi ulo ni Captain Pindon sang sulbar sa mga kaso ida. Anyway, hindi man na gusto sa taga police station number 2. Sila marami gusto na nga may pinatsanay kahit tinurway abida permi. Kasi mga kriminal ay maghibo sang krimen. Siguraduhon nga nila nga wala sang pulis sa area mo. Hindi man na sila maghimo krimen kung may pulis, di mga jesman. Kali kagabi, guro tinatimingan na nga nakalabay da nga aton kapulisan sa area sa diging tiro ni si Joselito Villanueva. Di palang puwas na guro sa mga persona. Mo to binakbaka nila ka luthang ang lawas ni Villanueva. Mga patal nga igot libari sa ulo kag sa dughan mo. Pero mo to isip-isip sang taga-suko to. Ang igoy 39, ang pasiyo 37 mo. Ang na-recover dala na sa mga bala nga deformed slug kag mga nag-ricochet nga bala bla. Ano ni klase pagpatay siya nga daw kurti kay kainit. So mo para sabong ang gina-establish si Captain Pindon kung ano kita pinakadalom diri. In fact, may aras sila tabong ginatawag nga backtracking. So gusto nila may baluan kung diin naghalin si Joselito Villanueva kung sino ang mga naopdan kakatapusan nga tao nga naopdan niya prior nga gintiro siya kagabi. Mo nang gusto establish mo sa police station 2 ni Captain Pindon. Kaya sining deputy nga chief of police nga sado man kahangkilan kag sado makatanda sa investigasyon. Amo na may backtracking sa ginahimong police. Question, diin naghalin si Villanueva antes sa gintiro. Sino ang mga tao nga upod niya katapusan antes sa gintiro mo na bla. Sa mo nang gusto man ma-establish sang pulis na to kay basi may makitaan pa sila dabla nga sarang man ma-apply nila sa mga ginaosisa nila kag dalaga ng investigasyon sa pag-establish sa motibo. Nag-attempt kay na si Action Dir Salazar nga magkuha sa statement kay na ng pamilya to ni Joselito Villanueva sa Barangay Singkang pero nag-refuse ang pamilya nga magatag statement ginakwanta man gina-respetar ta ang pamilya sa ilan ng indesisyon nga di sila magpa-interview sa Action Radio.
Pero ang isa lang din sa panawagan ni Police Captain Paul Pensin Pindon nga buligan sila. I mean, magkooperar lang ang pamilya ni Joselito Villanueva and hopefully makakuha sila sang dugang information na basi pa man lang makahatag sang lead as to sa identity sa tong apat, especially itong tatlo ang nagtiro sa biktima. Kag kung nanogid ang pinakadalom diri nga motibo nga mo gini kadamo sang igo sa biktima nga 39 nga nagtiro tatlo gid tao. Grabe no. Ang mo nang subo ka tanan ako tos picture kay nani yung produce ato ni Captain Pindon baw gasanaw dugo to sa dalan kagabi. Kasakay pa rin si motor ng biktima mo galing na naog sa kayong motor duging parking inibla mo. Dito magpulupungko sa gutter tos tubangan sang ginaobrahan nga spa sa iya siling alibin partner. Lagi siya ka-preparar, no? Ano pa prepara mo? Bisa makaprepara ka pa to? Tatlong matiro si mo, makapanagang ka pa to. Kuya ka magbangon to mo pangayo pa man. Ang igo sa bitima to, 39. Sus, marisya pura sulay, pura gaba, pura iso, pura hiwit nga. Klase pagluthang to. Kabalo, basi ang gamit to, 9mm. Basi may 45 man. Basi may caliber 40 man. Ay, 40, no? Okay, hopefully, makahatag man na information. Testimoniya ang pamilya sa nakalamata, asa napatay, na basi pa man lang, again, hopefully, makahatag dugang lead sa wala untat nga investigasyon sa aton kapulisan, no? Balanta na sa Lunes. Nagaanta break si Captain Pindon kag si Police Lieutenant Pastrana. Si Police Lieutenant Pastrana pero tini katanda nga investigador ni. Sang siya pa sa una nasandara sa Detective Management Unit bala. Investigation and Detective Management Unit. Subong lieutenant sa siya subong Deputy Police Chief sa Station number 2. Kag siya man aging task ni Captain Pindon na mag-assist sa aton nga mga investigador nga nag-ausisa sang sini nga kaso. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time, impunto pangot las 10. May gabi dira kay Nanay Tessie Noble. Alin na kay Kagawad Lodi Peter May Noble. Alin na kay Totong Noble. May gabi dira kay Kapitan na Bibing Noble. Kay JR Noble. Kag kay Boss Rex Noble alias Mustang. Paurok-urok ta sa mga taga-SP Village da. Musta ka mo da? Why kita do? Dira sa barangay 16 ara si Imi di Benegraciawa. Hindi Imi di Benegracia, hindi ka na magsaylo-saylo ha. Steady force ka da ha. Mati ka da ha. Mamang kay Toto G maghamantok. Kay Nerfi Noyas RJ. Bao si Senior Fire Officer for Binji Di Paula. Huwag monitor sa aton. Ang fire chief sang Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Panokoy. Sa mga firemen, tada may gabigid sa inyo ha. Binagid kay Senior Fire Officer for Sir Benji Di Paula. Sir, wag kita da. Kay Dani shooting da may gabigid ha. Ibunibot sir sang Germany da. Tamyayo ng pamilya sa Murcia. Kakay Janet Oquindo dara sa Imos, Cavite. Bawal perting layo ba? Kay Rafael Diaz Jr. da dara sa Saudi Arabia sa Quarayan Power Plant. Ay gali, ano ni sa kuan gro ni power plant. Coal fire power plant ni Coraya Power Plant, Saudi Arabia. Ara si Rafael Diaz Jr. Galantaw sa to sining live streaming. Salamat gid halong kata sir.
Solid follower kuya ka Action Radio Bacolod. Ati salamat kay Dinday Imi di Binagrasya. Importante nga wala liso-liso CD Pulse. O si Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion ara naman no pa-check attendance lang. Oy migo ko nag-text si migo ko Renato Nato Escoltero. Ba hidla naman ko kay Toto Nato Escoltero ba? Gobra ni siya sa SSS Kabangkalan branch pero taga barangay Sumag ni siya kag best friend classmate gini ni Mr. Rio Bentampos ang LTO chief sang Bacolod. In fact, ang isa pang classmate ni Sir Robin Tamposo nga si Sir Edward Bob Francia Araman ga dililiwal sang kaon kadiwal. May pagkita preska nga diwal pare mo. Natuto ba Francia? Preska nga diwal. May nabalang pagkagat mo ginapiswitan niya ka. Mayong inyo da nga ratsada da ni Agurang Felix Gasyat-syat ka mo galida. Sige Ayos, salamat kita. Mahal na nga pag pa-urok-urok pamati da. Para kada Sir Nato Escoltero kay may imo kagad sa Marso ha. Preparar kada. Preparar para ganar. Ayos. Sige Ang ibang nga greetings karon naman bo si Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family dira sa Canada ga monitor sa aton. Siya congrats kay Kap Bibing Noble sang mga BGs yung mga vegetables guro nga kuan nga proyekto sang barangay Koy Blau no. BG's Garden sa inyo community. Siling ni Pare Armando Cabilis kapag imbulahang siya kay Kap Bibing Noble. Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family dira sa Canada. Uy, isa pa yung amigo. Amigo man ni Action Felix. Engineer Marlon Posisyon. Sir, may gabi dira siya mo. Kamusta ka da? Prepara ka mo sa Marso. Engineer Marlon Posisyon na. Kay posisyonan mo gindi Mayo. Sa bilog ka pamilya dira ni Engineer Marlon Posisyon sa Alangilan da. Sa waya kabataan niya. Kag sa mga brother da. Utod da. Gamonitor gid sa atong dira sa Alangilan. Kamusta na to pre? Yung mga swimming pool? Hidla man ta ba? Ang imo to nga mga kalto, mga manok to nga nagaitlog. Kumusta na to, pre? Damang grudo itlog subungay. Engineer Marlon Posisyon. Ako pag isa kami migong engineer, si Engineer Arthur Normandy sang Puente Villa sa division dira sa Barangay Takulig. Monitor man. Ayos? Sige, check oras sa Action Dale. Balon tayo paglibot-libot ni Action Dale sa Bacolod sa Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action Dale Salazar. Action Dale, happy Saturday night, happy weekend. Yes, happy Saturday Action, Eric. Ilang minuto na lang, inuman na. Wow, inuman na. Sabado night, hataw. Sabado night. Hataw, Papang Nixon. Nagapahunay-hunay. Para may Gakwar na sa builo, kagpursa Dale. Pawala sa kunabi, pero doon nagkuha na gamala na tutunla niya. Awa magani Action, Eric. Bala ang bulong sa kauhaw. Ang botilya. Nga nagahulas. Ano kung nagapanipa? Nagapanipa? Hindi na sa kapanipa. Hindi sa kauyon. Hindi na kauyon. Hindi sa sang beriga nagapanipa. Mga light slice lang iya. Light slice lang. Ano si Papang. Bro, si Papang may taste mo. Importante ang cold para at least. Wala po sa cold, may sumsuman, gidi. May sumsuman. Ito na preparado na itong bunlis ako, no? Wala bukog. Wala bukog, pati ano na, kani, ng himbis kaon.
ready na. Nag-charge pa action Eric para dugay-dugay, full charge. Full charge na sa- Kag hindi siya malobat, kag ang energy, nagapang lalapaw. Amo. Kumbaga sa video, kay kunan, basta lang 100 ang imong score, iya Oo. 110. Oh. Yan ay kaginatamyo ni Mr. Edward Bob Prancia, ang asawa yan nalipatan niyo si Mrs. Josephine Prancia. Taga Barangay Villamonte, itamyo yung asawa kay basi kung ma-outside di Colombo sa bla. Nya action Eric, tamayawa yung asawa ko. Sige Mrs. Josephine Prancia, ginatamyo kasi mo pinalangga nga bana nga si Bob Prancia. Sana all. Isang mahigpit na yakap. Ayo di purma. Ang actually, kaya kasama lang mga babae nagasunggod na kung may malipatan. Oh, gani. Kung may mga small details na action Eric, madumduman na nila. Yes. But liwat-liwaton para at least hindi sila magsulusungod. Amo, So, good evening na dyan sa mga barangay William Monte, no? Nan. Kaya importante, subong nga gabi, dapat nakamuklat ang imong mata. Oh. Especially kung nagamaneho ka. Nga, ay ano tabo ni? Ang natabo direction Eric dala sa may circumferential road going sa Salay Airport to recover pa siya sa barangay Madalagan. Oo. Natulugan, napiyungan si tatay, samtang nagamaneho sang wala man unod ang iya sining kargado nga traction Eric. Okay. Kaya mo to naguna siya bunggo sa may Center Island, ang Center Island nga may poste, ang poste na tumba. Kag may lang ti wala may nga nagasinunod, wala nga mga salakyan. Wala mo sa Benaigo? Wala man sang manaigo, ang poste gid lang ang walang ito ang damage action Eric. Tumba poste? Tumbagid. Ano niya? Nang sansalon, di concrete? Salsalon gini. Oh, tiway brown out? Ati dulom eh. Oy. Dulom to ang area sang circumferential road. Kasi di lang nga portion. Sa Oo. nga Center Island. Di mo manapiktuhan yung mga poste iban Dale? Wala man action Eric. Amo malani ang isa ka poste. Hindi ba timing lang wala ka siga? Oo, kaya ang isa nga Center Island action Eric do mo giditanan ang dulom ang ining Oo. area no kang litrato naton may flash ni para gid lang makita naton na Okay. ang damage no sining pagbunggo ni tatay pero mayo lang kay pisa conscious siya kag ginbiya alam mo na siya sang police station number 3 Oo. na ginpadala siya bisang first aid kag ti ato to siya sa area i-proper ito nga pag-parking action Eric kakagati kamot ko dito yan sininga direction pero okay gid si tatay Oo. nagayo Tipo poste tumba to yan, o to ya? ati balaan na Oo. kay ti istorya man action Eric police station number 3 may mga detail naman to nga ginpangkuha Oo. regarding sa sininga mga information kay ti mo na temporarily dulom ang lugar tubto ba Oo. nga ma-install dira no bag-o ining mga solar lights na action Eric nga kung sininga paghangop Oo. sa area Oo. kang dala na circumferential. Alam mo na, Na kita, oh? piyungan sa kuno. Oh, yati. Napiyungan siya. Nakadrink, wala? Ati wala man siya naka-mention. Iba si Balalap Why mangkot ang pulis kasi nagapanimaho? Wala man. Kaya actually, actually, ang mangkot ang mga pulis, i-refer ka mga doktor lang na makambal. Pero kaya napagdalin doon naman, nagayom si tatay. Kung nagapakita. Doktor lang ang makambal, but siya nakatugong guro sa tatay eh. Ambot lang. Oo. Kaya siya man ito nakita natin. Araw na nga kalapan sa dalan, ta sanag da, tapos why man sugata, why man inkwentro. Wala yung kwento. Importante mo ito, basta ang mga rescuer to kay na mayo lang natin wala sa mga salakyan bila sa piyak nga area. Gani? At sa piyak pagid nga dala ng sinere kay ti ining tracking niya pila ni dan ka kaguma pila ni ka wheeler actionary kag yes nga ginamaneho. Nga wala man na sang karga actionary. Duwa na kabagay mong tuyo sa inom o kung tuyo sa biyahe. Oh. Basta bala 18 hours na siya nag-go. Oo, ba siguro go overtime sa tatay? Basta May overtime. tatay to, aw? Ambot ako. May dinang giman to sa? Oh, kaya inaction director wala naman siya may ginahambala ka basta bala doon nakibot pa siya balao sa sinig insidente. Oh, Pero okay balik ka, gito. Mangguro. Okay gito ang sining sitwasyon actionary at least tigod. wala na siya gindala sa hospital o kung ano man dira. No, importante dira buhi kasi reminders lang kung kapoy pahunay-hunay anay. Kung kapoy parking siga ka magtulog. Parking nga tulog kag i-secure lang inyo sa mga salakyan. Hindi kayo bisan tuyo na kamo do mapiyo no mata nyo sige payapon daran nyo kaslakyan. Naman ang problema kasi action direct man baka lang ati okay pa kuya. Okay, man sa dos lang na eh. Oo. Gali
ang imo sining paminsaro nagambal nga okay ka pa pero ang lawas mo hindi na kaya. Oo. Na namo na kisati mapiyungan kag makibot ka na lang nga may impact na si mo sining nga tubangan kag dako nga lagabong ang imo sini nga mabatian action Erika. Kaya hindi ani applicable sa mga truck driver no. Ati applicable ni bisan aga, bisan hapon Nan. sa mga kauturan naton nga mga motorista, all types of vehicles action Erika. Natang safety amo dapat ang unahon action Erika ang priority para at least iwas kita sa galastuhan sa mga hospital action Erika. Correct. Ang patrol subong ari diri sa area sang tubangan sang San Sebastian Cathedral action Erika. Oo. Ari kami diri ni Papang no kay ti Kalas pa pangamuyo. nagalohon. Mga muyo sa Alaga siya, sleeping beauty. Sleeping Beauty. Para at least black karon May tayo sustainer. yun. Tayo yun, action Erika. Tayo yun ang sesyon. Oh. At least dugay makamula na kano no? Cup the night. Of the night. Dugay na. Isang una dira sa Mayras, makano pa, pero sa nag-pandemic daw, Why tamo not? nagid nagbago, at least maka-catch up. Catch up. Catch up. Level up ka. Level up. Oh. Kagat Kasi ito. gusto mo. Ah? Kasi gusto mo. Katok bibuwa sa sa suba. Suba ka naman, buwas. Dito sa may Kapitan Ramon. Grabe ng mga adventure mo din, no? Dito ka na yung may hulom-hulom. Bahulom-hulom. Kaya dira sa suba action Eric sang Kapitan Ramon. Oo. Sa may sitio lupa Oo. mo nang suba dira nila daw tinlo na mo. Sikat dira nga suba dira sa may Kapitan Ramon. So bus dito ang akong sining destination. May pahulom-huluman ka taguro. Waya. Lagaw lang ha. Kala ko sinigar eh. Hulom-hulom suba eh. Ngayon na. Amo nang nami paligo ya sa suba. Kaya mga swimming pool. Why Dito na, ka, sa una, sa bata ka doon naghahara-hara ka magpaligo sa pool. Ako papaliw mo ko swimming pool sa suba kuya din. Ako man. Mas may enjoy ko sa suba kay nami pa yan tubig running water mo. Free flowing relaxation Eric. Gusto mo tayo gusto mo kapanghi para si punta paligo ka. Pati ihi mapaligo mo pa. Sa punta, may karabaw. Magkarabaw pagaling ka nag-ihi man ba? Nag-iiman na. Boka kakabe ko may mga falls ni Bladel. Mga busay. Busay kampiyon na. Basta din ang dalom. Like dira sa mga mursya, mga subana na muna sa Eric. Damo na no Morsya no. Masama Busay? namin dira sa may Kaliban. Kaliban Morsya. Dira ang subak na Eric, parte mo dira katinaw kag kabugnaw sa sining tubig sa suba. Idlalo ko mag paligo suba. Kaya ka samod man ko na swimming pool. So swimming pool bye-bye. Magbaybay ka naman ang basura. Basura. Nami sa baybay naman niya kung kagahon mga alas 5 kung may balatian ka. Bailog 5. Hindi ilubong mo lawas mo sa balas. Sa balas. Mga alas 5 ato ka na bla. Kagang imo lawas ilubong mo sa balas kay hindi nila kuno bulong na mo. Mga alas 8, alas 9. Why na? Kaya pull out, kay init na yan. Sakit na ng init na. Kag kung mahapan ka na hapon, pilit na ng imo sining lawas. Maangwa pa sa do ati ka na. Mas prefer diyan akong aga pag action Eric para at least hindi pa tama na kasingkal sa init. Gani. Kag ang lugar bala ma-enjoy mo nga tijutay palang tawo. Kag ma-enjoy mo gid ang lugar pag imo sining pamilya action Eric. Kay dito sa may suba sang Kapitan Ramon, dito nag-trending na action Eric. Sa una wala man na ginasapak mo. Pero sa nag-pandemic daw damos ang tao doon nakapadulong. Nakadiscovery guro. Nakadiscover. Nakuhaan sa litrato, gin-upload sa social media, kaya doon nag-trending action Eric. Ito. Try nato na dito sa may Kapitan Ramon. Mga listener na darang mga taga-barangay Kapitan Ramon. Kasi mapata sino to giya sila sang kwanda po. Daw ka-open ang action Eric. Open hindi na away na tagiya da. Daw may ara lang sang kumbaga nagabaton sang donation para ma-maintain balang lugar. Maintain lang katinlo da. Wala na lang hindi kayo obligadong magbayad amo ning entrance. May karan ano man na da? Bring your own basta may tiyangge man dito. Pero may ara to sang parking area. Tigod. Kag doon nagamatama ta manutubo o patindog sa mga cottages action Eric. Bugi na. Para at least kung luyag niya magtinilawig-lawig, mag-shotting. Amo nakita ko guro sa kon na sa una to sa may Facebook nga damo ka paligo.
Nga may harap nga pwede ka makalumpat. Nasa una. Nasa una, ito kung ginasawan na sa una mo. Correct, actionary ka. Subong na nagbalik nagle. Nagbalik na. Sa una, naging pa-close ra ni sila yung Mayor Mark Goles ang nagdamo ang cases sa Silay. Subong. Subong nagbalik naman siya open, actionary okay. ka. Mula na ang pahanumdum natin sa mga travelers, especially kung nagalagaw ka, bala kung pangayaw ka, ang basura lang yung actionary ka mo na usually concern ka problema sa mga nag-maintain sa lugar. Siyempre kung suba na, hindi na dapat ibabuyan basura. Kaya damo ko pligo da. Amo manggani, kag kung may dala ka mo na nga bata, hindi nyo man na pag... Oo, hindi na papamuson na dahil. Kaya man na direct na pamuson ko siya, kasi kasalig mo niya, ni palirom na nakatubi. Amo manggani, actionary, kaya di, kumbaga, ini nga mga dunang mangga, dapat i-preserve, i-protection na niya. Kag kita man naga-enjoy, dapat niya pag abusuhon. Correct. Ining matahom, no? Nga mga lugar, diri sa Negros sa Occidental Actionary ka. Sige. May man at least makapahulom-hulom na to sa may Hulom-hulom. makalumlom. Hulom-hulom na pato ba? Hindi ilumlom mo ang ilim nun. Para at least mag-code na. Maliko ka pa ba? Ang mga reactionary ka. Kay greater na ang family Kurugda sa may Barangay Kapitan Ramon. Kilala mo na? Barangay Kagawad na classmate ka sa college mo. Sigurado. Ang accommodation, buwasi mo, pwerte. Hindi man. Buwasi swerte, basta may banda pa na da. Hindi man. Welcome sign sa imo, blang. Ano sa Action Delo, Hindi ko talaga katultol. Kagawad. Ano kagawad na sa? Kagawad Kurugda. Kolda? Kurugda. Kolda. Kurugda. Dala sa may Barangay Kapitan Ramon. Gawad, ikaw na bala kay Del, buwas Hindi man. Tanan da, libre hibi, one time be. Hindi afford sa mga upod ko Damo ka mo? Mga high school barkada. Okay. Halong ka mo to, halong ka mo magadto to buwas. Halong gid. Magid actionary kay ti ang iba niya hindi niya magilig magligo sa suba. At lantaw-lantaw niya sang matahom nga view no da sa may Kapitan Ramon. Matistima ko to bla machimpo. Kay may lagyan nga actionary ka ang imo to yung salakyan. Pwede tayo kasulod ya. Hindi man budlay sa dulon to? Hindi man. Basimla kung mag-uot to, hindi man? Hindi kaya na. Okay. Ay bisan gagmay nga salakyan kaya. Kahit mga patrol kaya niya. Okay, at mas mayo man. Kaya mo na dapat kinanglan man mag-research sa isa ka lugar antes katuan mo. Oo. Kaya ano nga mga dapat Kag hindi ka gid magtulutos mao sa mga lugar nga hindi mo kabisado. Yung usad na iba na may mga lostorya pa na mo. Oo. Namo na nga kung ginakurbaan ko sa. Kaya nga namiyan ko din Eric, nakitaan ko nga may area sang lifeguard. Good. Dito sa area. Like mga tumandok man malasang Kapitan Ramon. Ngati... Tagaan mo na sila, sulduhan mo na sila. Ay hindi, manggit. Kumbaga daw sa donation action Eric, daw ginatipo ni guro nila kagti. Amo na Sipin nila. ang i-maintain nila ang lugar action Eric. Ati, very good. Ati, see you dala sa mga... See you na sa mga taga-patagda sila ya. Para at least alain naman action Eric, hindi man tabalang sagay lang ta swimming pool. Ito ka... Naligat tayo mong post swimming pool to yan mo. Swimming pool. Inangagada, makita mo na sa post mo, suba naman Suba naman. Sa mga post, bye-bye naman. Bye-bye? Ate, pwede. Puto tay-tay? Hindi. Kaya dito ko, pero ang basura daw, hindi kin magwanta. Pero ganun. kaya mga namin nga mga bye-bye action Eric, diri sa may southern, Negros. So, magina ang mayo nga katuan, pero dapat kinanglan mag-overnight para ma-enjoy mo bilang lugar. Oo. At ngitaan pa, bulos ma-duty. Pwede niya. Wala problema. Ako mo lang bulos-bulos mo lang na. Bulos-bulos lang. Give and take action Eric. Nan. Yes. Gusto mo. Alagay ko, why ka programa, no? Why? Kaya programa ka. Ako yung mo, ako yung volunteer mo. Ako yung mo programa. Basta ka overnight ka lang. Amo ko na ka amigo, no? Mga sakripisyo. Kuya nga si Action din, malib na ako na mapungko programa, ya. Sana all. Basta magbalik mo, may minutos ka lang. Masalubong. May malakap at least kung ang iba naman mga upod nga may trip naman, mag-vacation leave, ikaw naman mabulos. Natural. Bulos-bulos sa Bulos-bulos lang. Yes. Importante da.
Na, importante safe kung maglago-laga with man. Subong nga weekend kag bus nga adlaw Domingo action Erica. So far maayo pa diyan po natin diri sa may syudad sa Bacolod action Erica, balugid lamang nga nagpulat diri ang patrol ka police station number 1 na kita sila sa standbayan nilang lugar ag mag-monitor no sa mga palibot, especially diri sa may downtown na area action na Eric, no? So si Papang Basira din naniwado kay Dugaya. Laban. Preparado naman nagbalik kami dala sa may Dalomtang Station. Action Eric, kami na observation report kabadala sa pato karon nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action din sila sa mga ka-action sa ring kaman sa Pinasa. Labuton ka sang awan balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Axel Dale Salazar Observation Report sa Patrol 2. Balikan ta lang sa sini nga report karon sa final report sa balik niya sini nga pagpangalagad. Nagabi dira kay Willie Magbanwa sa San Enrique, ano? Willie Magbanwa sa San Enrique. Kinatamyaw ko lang ni Joylyn Magbanwa. Kuno dira nga paurok-urok pamati Willie Magbanwa. Ginatamyaw taman dira si Maninoy John Boyko Sornito. Ba? Sa kay Maninoy John Boyko Sornito ta sa Action Radio Ilo mayang gabi nandira, no? Milili Oligo tamyaw lang si Ernesto Cotamin tagiya ka cottage pero ang Malugo River iya na kagobyerno ay na Josepina Locsin Hinirato Porok Magnolia da Barangay 7 may gabi dira sa imo. Tamyaw lang si mga friendship ya kuno Narisa Ruiz Ilare Lisa Feli Sandra monitor gino sa kay Tinina Marhin ay gabi dira sa imo. Renz Evangelista sang Binalbagan. Again, may gabi dira kay Maninoy John Boyko Sornito. Action Radio Iloilo. Kaya monitor gid sa Yaglio. Sa kalantaw sa ato sining live streaming. Sa kay Ronnie Gordon da may gabi gid. Sa kay Fernando Encarnado. Gapa urok-urok gid. Sila ni Jocelyn Edwin Ortega Saragosa. Monitor man. Ay, puwerti. Manong John Bernasol. May gabi kay Manong John Bernasol. Kay Danny Shooting da. Danny Shooting. Kay Frankenstein Lacson ga monitor gid sa no. Sino nga napag-greet ni man sa kwan. Inapag-greet siya, no? Dali lang anay kito. Si Vanessa Mayo sa kwan, Minnesota, USA, Araman. Monitor man, no? Sige. Do hindi makontak ang number ni Action Roger Gotip. Action Roger, basi makakuan kada karon kada imo kontak, ang imo number do hindi gid ma-kontak da, no? Salud kay Action Nelson Patiño, ibalikan ta sa Action Roger Gotip, Action Olivera. Basi kun positioning pasabla Frankenstein Lacson da may gabi gid. Tamyaw lang ang iyang asawa ho. Magapaurok-urok. Kay Rodel Aurelio, Mark Dave Salazar da mayang gabi gid da. Sakay Janilo Sansino da. Anandara nga pagpaurok-urok. Alex Puentes, Roby Argenti de la Luna da. Tamay lang si Roby de la Luna. Kag si Pato de la Luna. Alexis Wingwing Torre, tamay lang pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Alexis Wingwing Torre sang UK. Si Babes Tordicilia, Hacienda Mars Transloading Maaw, monitor man. Jinky Jalagdonda, tamyaw lang ang pamilya dira sa Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA.
sa Minnesota si si Madam Vanessa Mayo. Ari na si aksyon na Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Nelson, may gabi pas kami. Yes, Action Eric, mayong gabi kag happy Saturday night. Oo. Musta ang panahon? Init da? May ulan? Wala na, tapos ng ulan kay na pa. Ano oras? Mga oras man sang aga nagulan sa Pakadto Tubuso, nagulan pag balik ko kay na mga alas 12. Gaulan-ulan pagkahapon medyo gaulan, hindi man makusog pero ti basa gid ang duta kag ti mga tanom daw nakatilaw man sila sa tubi karon nga adlaw. Ati Mayo. Kag medyo mabugnaw subong ang panahon diri sa amon tungod sang epekto sang maulan kay na Action Eric. Amo gani na kay at least paano makawatag daw sang sang kabulok-kabugnaw daw sa lugar mo. Umugani man. Ti subong laigin sang init subong. Yo, dira sa inyo, grabing init da guro. Oo. Tinga mo ti Mayo lang kay ga ulan-ulan man bisan paano. Oo. Makabatyag man ta kabugnaw bla. Oo. Sila binagida Sabado nga daan ara pamulya ta sa balay. No. Ti kinahanglan ta gid ang Ti Mayo man No. Kay yung mga sagbot namon di daw ga aksyon naman sa tubo. Araw naman sa Igon man na sibsibon bla ka mga sapat kag ti para man bla nga makakaon man sang prisko nga tang sagbot akong Umba, perti Kay bisan paano Black Son Eric. Okay. Sige, update na to na sa natabo nga paglabo atong Biyernes nga adlaw sa may syudad sa San Carlos. So karon nga adlaw voluntaryo nga nagsungka sa atong sini nga mga otoridad kag posible nga pagpasakaan sang kasong frustrated homicide ang suspetsado madumduman nga pilason sa nagkalain-lain nga bahin sa lawas ang biktima sa paglabo nga ging kilala sa Kaya Domingo Baya. May legal nga pangidaron kag residente sa nga sitio Igbabais sa Barangay Bulwangan, siyudad sang San Carlos. Samtang ang suspetsado Action Eric sang paglabo ang gingkilala naman sa kay Jose Jerry Fajardo. May legal man nga pangidaron kag pumuluyo sa nasambit nga barangay. Sa pagpangusisa sa aton sining kapulisan kag sa pagpahayag ni Police Lieutenant Ruby Oreta, ang spokesperson sa San Carlos PNP, gimpahayag sining ang biktima ang padulong na kontaning inisya sa iya sining apuloyan sang inali lang inisya nga ginlambatan sang suspetsado nga si Jerry Fajardo kag ginlabo. So pagkatambo sa insidente gilayo naman nagindala sa San Carlos City District Hospital ang nasambit nga biktima kag ginpahayag diri ni sang attending physician nga luwas na sa katalagman ang nasambit nga biktima. Kag detinado sa karon Action Eric sa custodial facility sa San Carlos City Police Station ang suspetsado. Samtang sa iban nga bahin sa aton sini nga balita, arestado man ang isa ka persona nga may kasong Republic Act 9262 o kon bawsi, violence against women. Ang akusado ang ginakilala sa kay Restituto Wasawas, 51 anyos, may asawa kaga pumuluyo sang Sitchoroyo, Barangay Suba sa Banwa sang Calatrava. Ini siya ang arestado sa ginisang puwersa sa aton sining mga kapulisan sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Tiso sa Alba ang aton sining Deputy Chief of Police diri sa Maya Banwa sang Calatrava. Dalang isa ka warrant of arrest nga ginapirmahan ni Honorable Judge
Ami Alabado Avellano ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad sang San Carlos nga napitsahan sadtong Mayo 4, 2020. Kaga wala sang kaga may ginhatag nga bill nga recommended sa para sa yasin ni temporaryong kailwayan nga naglabot naman sa 24,000 pesos. Ang nasambit nga akusado ang ari karon sa may custodial facility sang San Carlos asang Calatrava PNP. Muna yung pila ka mga madulong naton Action Eric sa sining gabi para sa Saturday night Action Night Patrol gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Nelson Pateño live report gikan sa First District. Aksyon Roger daw imo signal daw alanganin gid daw. Hindi ka ba kontak na Aksyon Oliverda. Dulce Harjo Pakalinga. Mayong gabi lang dira kag mayo lang pag paurok-urok sa Action Night Patrol mamang kay Romulo Divina Gracia. Ga paurok-urok bansawa. Yuni Bilaong family dira sa Aning. Paano ko may lang pagpamati kag pag monitor dira sa aton sininga para tuntunan. Alang isignal ni Aksyon Roger Gotim sa ilawantang report ni Aksyon Arlo Ticar. May gabi dira kay Kwan kay Utay Benedicto sa brother ko si Bert Mercado dira sa Bacolod Plaza. Mali na kay Vanessa Mayo sang Minnesota, USA. No? Sige. I-check ta sa Action Arlo Ticar. Report gikan sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Aksyon Arlo, may gabi pres kami. Aksyon Eric, mangatak na alas 7:30 kainas ng aga, isa ka bypass operation ang ginpatigayon ini dira sa may purok Happy Barangay 1-A Banwa sang Manapla, Negros Occidental. Ang nasambit nga operation ang ginpatigayon ini sang joint elements sang Intelligence Division Special Drug Enforcement Team pinaagi man sa pag-supervise ni Police Captain Jenick Bermudez, ang Chief of Police sang Manapla Municipal Police Station, kaupod sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, kag sang Negros Occidental Provincial Police Office. Din ang nasambit nga operasyon ang nagdakop ini sang isa ka sospitsado nga ginkilala sa kay Alan Tingson Ifenyapil, 49 anyos ang edad, isa ka soltero, kag pumuluyo ini sang barangay proper dira sa may barangay 1-A Banwa sang Manapla, kag ginakonsiderar sa makatapo sang Manapla Municipal Police Station nga inisya isa ka street level individual drug dependent o kon independent sang nasambit nga Banwa. Suno sa report nga aton sining nga nakuha pinaagi man sa kay Police Captain Jenick Bermudez nga ang ila sinira na recover gikan sa posisyon kag control sa nasambit nga suspect amo ang isa ka magamay nga heat cell transparent plastic nga may unod ini sang ginaduduaan shabu, tatlo ka mga elongated nga mga heat cell transparent plastic containing with crystalline suspected shabu, duha ka mga big held cell transparent plastic containing with crystalline suspected shabu, kag subong man ang 500 pesos nga gingamit sini bilang bypass money. Lakip naman nga na-recover sa mga kapulisan ang iban pagid nga mga drug paraphernalia nga ginagamit sa nasambit nga suspect. Din ang kabugaton sa nasambit nga mga recoveries ang nagabugat ini isang 12 ka gramo kag may market value ini nga 81,600 pesos. Ang suspect sa karon detained sa may custodial facility sang Manapla
Municipal Police Station. Sa pihak nga bayan aksyon Eric, isa man gihapon ka buy-bust operation ang ginpatigayon, mga takna alauna sing hapon nga kung sa din ang nasambit nga suspect, dakop naman sa mga kapulisan, kagini siya ginkilala sa Cairon Montelibano, 30 anyos edad, isa ka soltero, kag pumuluyo sang Sonto, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Diin ini siya natigayon nga nadakpan sa mga kapulisan dira sa may corner McKinley, Lidisma Street, Barangay 3, Siyudad sang Talisay o kung sang Silay. Ang nasambit nga sospechado ang nadakpan ini sang grupo ng Police Lieutenant Hani Labaro, ang Deputy Chief of Police sang Silay City PNP, kag subongman sang Special Drug Enforcement Team, pinaagi sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Bitati, ang Chief of Police sang Silay City Police Station. Natigayon nga nakuha sa nasambit nga sospechado action Eric, amo ang mga ginapatihan shabu nga nagabugat ini sang 8 ka gramo, kag may market price ini nga 54,400 pesos. Ang nasambit nga mga shabu ang gin-forward ini sa Negros Occidental Provincial Crime Laboratory for examination, samtang ang nasambit nga suspect ang na-detain karon sa may custodial facility sang Silay City Police Station. Report nagikan sa siyudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kid Action Arlo Ticar sa mga report dali sa 3rd District. May gabi dira kay Kativer kag kay Jassy Ryan Hipa Kaliso. Sa mga Kaliso family dira sa Himamaylan City, monitor gid sila. Tamya ko lang dira utod ko dira sa Bacolod, Melba Villanueva kag Cesar Villanueva, Jamie Loplop Nini kag mga paryente ko da sa Negros sa Occidental. Alin na kay Jojo sa Laber, Loplop ang panamyawa, no? Nga nagapaurok-urok man. Judy Florentino, may gabi igid. Sakay Jocelyn Libuon Dispoho da. Bala nga pagpaurok-urok, no? Sakay Sachi Cruz. Paurok-urok man siya daw. Pamati sa Action Night Patrol program ay Rowena Galumpas. Janet Oquindo sa Cavite da may gabigid. Rowena Castillo de la Cruz da may gabigid. Sakay Florencia Villacampa sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Check attendance lang, Emmy Divinagracia, natapos siya ni Kayna. Na great crew ni Kayna sila Magabalik ang inyo sila nga para tutunan when we come back. Balik ka report ni Aksyon Del Salazar pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre
sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day! Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, pabalik diri sa ato sa nga pangalagad sa last kag final stretch. Sa inyo para tuntunan, may nga bidira kay Nanay Aida, nagapamati sa Cassia Store, Villamonte. Makmak kag Clinton sa Banga Series. Happy birthday kay Tiyay Mim kag Tiyoy Imon Roderos sa Miranda, Pontevedra. Alin na kay Inday Lirish. Tiya nga nagapaurok-urok man siya pamati sa Action Night Patrol program. Sakay ni Nalitoyda kag Romulo Divina Gracia. Ara pagapaurok-urok. Ronnie Gordonda may nga bigid ha. Sakay Jonathan Renaxi
Pamilya Iskaner kag Biko dira sa Bago City. Kay Rolly Buranto, Biko, ka monitor man subong sa ato programa. Dili na kay Jonathan Rinaxi ang Panamyaw. Balikat si Action Dale Salazar sa final report sa ato siring Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Dale Salazar sa Balika Report. Action Dale, please come back. Action Eric, isa ka motor na insidente ang natabo subong alas 7 nga gabi, Sabado, dira sa area sang Loyola Plan, Hilado Street, Shopping, Barangay Villamonte, Ciudad San Bacolod. Action Eric. Ining tagreklamo, ginklalay ni siya kay John Philip Cruz, 35 years old, residente sang Barangay 17. Action Eric. Nag-buy and sell ni siya sang mga motorsiklo sa social media. At nangyari ni siya, Action Eric, nakatransaksyon nga certain John Ray Lacson. Legal ang edad, no? Kaya mo na siyang nagtransact bago interesado nga magbakal sa nga siling motorsiklo, balora 90,000 pesos. So kaina around 7 p.m. dira ayon sa may BDO sa may shopping area sa Barangay Villamonte, dito sila nag-meet up. Action Eric, hadang allegation diri sang tagreklamo nga ti sang ginpa-test drive mga around 20 minutes. Action Eric, wala na nakabalik ining motorsiklo kung makitaan mo dira sa ginsad natin dira sa group chat. Action Eric, according diri sa iya, nagsalig siya, no, sining iya ka transaksyon bangod nakaporma man kag tarong man istoryahon. Action Eric, kagi nga sining allegation ining si certain John Ray Lacson nga gintransact, hindi siya sigurado kung tuo din nga ngalan o kung dami. Action Eric, siya sining Facebook account, kag iya sining tutod nga identity kung namugid man yang iya sining ngalan, pero amo niya iya sining ginpakilala sa iya. Nagakupara. Action Eric, according sa tagreklamo ining iya sing transaction sa isa ka taxi, Faith ining taxi. Action Eric, kag allegation 2 hours da wala man mabayaran na. Bali duwagin sila na scam. Action Eric, ang taxi driver nga 2 hours siya gin akupar, wala mabayaran, kag ang ginkawat nga motorsiklo matapos nga gin test drive subong kagado. Action Eric, so nagapabayan ning tagreklamo sa mga nakakita kung mamaligyan sang ginkawatan nga motorsiklo, black and white ni Action Eric ang duag. Later on i-post natin sa aton sining social media kung nahimo hindi pagbaklon bangod ini ang kinawatan o kung nakakita man dira magpakigangot sa kapulisan, ilabi na sa police station number 4. Action Eric, kung madumduman dali ka ako na ning report sa insidente sang motor na pa diri sa area sang syudad San Bacolod. Action Eric, tayong lesson learned diri hindi gid magsalig, no? Especially kung mag-test drive. Action Eric. Correct. Samtang ang update naton sa vehicular accident na nagluntad dira sa area sang Dalan Araneta sa may tubangan sang Gaisano City, subong gabi. Action Eric, duwa diri ka mga cashier, mga babae nga sakay sa motorsiklo ang pilason sa sining vehicular accident. Involved diri ang duwa ka motorcycle kag isa ka pick-up nga natabuan nga naglabay gid lamang sa lugar. Ang isa ka motorsiklo ginamaneho ni Ronalyn Macoy sang Barangay Kabuga, kag sakay niyang duwa pa ka iban nga babae nga pwede man sa trabaho kag tanan may helmet. Halin sa padulong norte ang direksyon sa motorsiklo ni Macoy sa inyong aksidente nga nakabunggo si saka motorsiklo nga ginamaneho naman ni John Ivan Solares, 25, nga halin sa may Gaisano City kag patabok sa piyak nga dalan. Ginpahayag na Solares. Action Eric, nga napatsanin niya sa motorsiklo sa dalan. Habang allegation racing sa kabiktima ang haging kilala kay certain Rachel nga pilason sang natumba ini sila allegedly natapakad ang yakabot sing sa ka-pick-up nga naglabay sa lugar. Naging kilala kay ang driver sang pick-up si Sir Mario Panes, 63 from Barangay 25. So according to kay Police Master Sergeant Abelio, ang top investigator sa Police Station number 8, Boss Ngadlaw, magatubang nga Action Eric ang mga involved nga mga partido sa aksidente sa posible settlement nga matabo. Action Eric, pero ining babae nga driver student permit pa lang ni ang sining dala. Action Eric, samtang ibang diri nga involved may kulo-kompleto ni ang mga documents. So Boss Ngadlaw, istorya nila ko ano ini ang mangin resulta sa inasining nga pag-istoryahanay. Mga balita nga natipon sang patrol subong nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa day ka man sa Pinasa, labuton ka sang awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat Kid Patrol 2. There you have it. Ang kabusang nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program. Balik ini sa Lunes, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporter sa action nga napalagad karon gabi sa kay Action Arlo Ticar, Action del Sur Pateño. Del Salazar ato nga sakay sa patrol. Back to back kay Action Nixon Tao mga ato sa nga piloto. News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up din kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM by Kid. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silat Siyang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa tingin mga bahay sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! TTX 500!